23 kabalay na sunog sa Barangay 2, Bacolod City, kay Inasang Udto. Nakatutok kay Eileen Pedreso. Maloy ka mo samon! Bumbero Nagasinggitan samtang nagadalagan pagwa sa dala ng iningang mga residente samtang ginalamon sa kalayo ang ilang mga balay sa Barangay 2, Bacolod City. Sa isa pa ka video, makita nga pisar nag-abot na ang mga bumbero. Padayon ang pagpugok sa kaso sa palibot. Masobra isa ka oras antes nagdeklara sang fire out ang BFP. Kalabanan sa mga residente, wala gid sa nasalbar nga gamit, ang iban ginkawatan pa. Wala gid kung bala nabilin, ma'am. Wala gid. Sulo-sulo gilawas. Hasta subong kapingot gidunggan ko kay nga. Ang speaker kag ang TV sa bata ko gibakal niya na ka 30 mil dala amplifier sa December lang na ma'am kag ang supa sang naligad lang si mana. In bakal sang bata. Wala gid kami nabilin bisan wala gid tanan. Ay maluoy man kamo ko sino nakakita sa wallet ko be maluoy kamo ibalik man sa amon uy kamo kaluoy nasunugan pa kami inyo pakwaon na kun wallet at Base sa investigasyon sa BFP, 23 ka mga pamalay ang nasunog, 20 ang totally gutted. Sa subong ma'am, hindi ta pa ma-identify ang cause of fire, but ang origin nato naghalin ini sa balay ni Ma'am Rosalie Alboruto, no? According sa iyang mga neighbor nga nakakita, ini ang kalayo naghalin sa second floor sang ilang nga balay. Temporaryo nagatinero sa evacuation center sang barangay ang mga nasunugan. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedreso. 1 Western Visayas.